Balitang Bayan, numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa mga Pangulong dinilaan na kita sa mga balita lokal, campaign material sa mga kandidato sa lokal kag national nga eleksyon, ginkakas sang COMELEC. Mag-asawa nga miyembro sa New People's Army upod ang duha ka kabataan nagbalik sa sabak sang gobyerno. Sa mga balita national, gobyerno national nagaprepara na sa pagpanubo sang COVID-19 alert level status sa level 1. Samtang COMELEC nagpahanumdum sa mga artista nga hindi pagamito ng ilang social media sa pagpangampanya. Maayong aga Bacolod, maayong aga bugos nga bahin sang Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1 karon nga adlaw Sabado, Pebrero 12, 2022. Sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Good morning and happy Saturday sa atin sini nga ka-aksyon. Good morning danay of course sa mga nagatan-aw man dira no sa tagsa nila ka mga panimalay, especially nga ti subong Sabado, ang iban wala sang trabaho. Ang iba nagakuan ng nagabugtaw aga pa kay ti kumbaga ang body clock bala nga ginatawag ara ginaiya. No? Dali lang. Hindi ko makita ang how. Go easy on baby. Okay, good morning Danay kay Daryl Diaz. Good morning Action Eden. Kay Sir Melili Oligo, good morning mandira sa may Banis Cafe sa may Tangub. Kay Toto Fan, kumpare ko, via Jonathan, maing aga, nag-monitor sila ko na ni kumare ko, Mary Joy. Kag tamyo niya lang si kumare Vanessa Mayo, Ma'am Vanessa Mayo, and Doc Matt May of course. Kag Ma'am Jinky Dialagdon. Kay Elvira Helgo, good morning, Action Boy, kag Action Eden, watching from Charito Heights, Granada. Salamat, Gid. Kay Sir Melilio League, of course, maing aga man. Kay Dennis Richard Tibor Roma, good morning. Have a great day to all of us. Kag of course, kay Afia Kim Eriman, nga aga man nagabugtaw, compliance. Dragobra ka lang da module mo, sabay pamati isang Action Radio. Oo, dali lang ha. Okay. Good morning man from si Daryl Diaz, gali nagatanaw. From Carles Iloilo, hello, maing aga dira sa inyo. Nagapamatiid ka mo dira no. Lambot patagali sa Iloilo no. Syempre kay may may Facebook Live. Dali lang kayo daw ang akon ding voice clips hindi ko makita. Action James palihog ko da gani kay may chat ko da sa imo. Kay daw hindi ko gid makita. Okay. Kay Chard, kumusta? Chard sa San Enrique. Grabe no, tungod sa pandemic, mga ka-aksyon, do kamudlay gid sang aton sining mga festivals, ang aton sining mga ka-aksyon nga mga taga-LGUs man. Nagapangita sang pamaagi kung paano na mamat-amat balik ang mga naanara naton nga mga festivals, mga ginagmay nga events ti dapat ginapangitaan pagi kaya ang DOH gani actually nagaprepara na sila sa endemic state. Okay, standby ta sa balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19
Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:04, detalye na sa mga balita lokal. Madamo nga mga campaign materials ang kandidato sa lokal kag national ang ginpangkakas sang COMELEC Bacolod sa ginpatigan nga Operation Backlash kahapon nga adlaw. Sunod kay Bacolod City COMELEC Officer Attorney Revo Sorbito ang mga campaign materials nga ilagin pangkakas ang illegal nga ginpatapik sa mga poste sang kuryente kag mga puno sang kahoy sa pila ka mga lugar sa palibot sang syudad. Dugang pa ni Sorbito magapadala sang sulat na iya talatapan sa pila ka mga kandidato sa national nga may ara sang dalag kung ang mga billboards kag wala pa sa gihapon ngin kakas sa pihak nga nag-umpisa na ang kampanya tinalikdan Pebrero 8. Magluwas sa mga kandidato, magapadalaman sang sulat ng COMELEC sa pribado nga mga individual nga nagpahamtang sang oversized nga mga campaign materials sa ila mga propiedad. Sunod pa kay Sorbito, determinado naman sa paghimo sang legal nga aksyon ang iya talatapan en kaso nga hindi gidman magkooperar ini nga mga individual. Samtang nagbalik naman sa sabak sang gobyerno mag-asawa nga anay miyembro sang New People's Army upod ang ila duha ka mga kabataan sa sabak sang gobyerno. Ang mag-asawa ginkilala nga alias Ka Nay kag Aiza, subong man na isa pa ginkilala nga si Ka Alan. Sunod kay Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, Battalion Commander sa 6 Special Action Battalion nga nabase sa syudad sang Sagay. Ining tatlong voluntaryo nga nagsungka agon magbag-o sang ila sini nga pangabuhi. Dala ni Ka Nay kag Kaalan ang ila tag isa ka kalibre 45 nga mga bala. Si Aiza wala sa armas nga dala bangon nagaserbe ini nga medic sang NPA. Dugang ni Manongdo rason sa pagsungka sa mag-asawa mong hatagan sang maayo nga buwas damlag ang ila sini mga kabataan. Palayag pa sini nagsungka naman si Kaalan bangon nagapati ini nga wala sang pasingadtuan ila pakig-away sa gobyerno. Ining tatlo na talanang ay presentar kay Sagay City Mayor Alfredo Marañon III sa masunod nga semana. Sa iban pa nga balita lokal, dead on the spot naman ang bata samtang nakaangko naman sang kapilasan ng amay sa maaksidente nga malakpakan sang dump truck sa highway sang Purok Humayan, barangay Bagong Silang, Banwa sang Don Salvador Benedicto, Huwebes sang aga. Ang napatay nagaedad pa lang sang 17 anyos kag amo nagamaneho sang motorsiklo samtang ang angkas nga amay ginkilala kay Bador Canoy, ligalang edad, tanan residente sang sitio Ojong sa amuman nga barangay. Ang nagamaneho sang dump truck ginkilala naman kay Rene Libre, ligalang edad kag residente naman sang barangay Bago sa amuman nga Banwa. Sunod kay Lieutenant Beverly Canto, Deputy Chief of Police ng DSB-PNP, tuyo kung tani isang motorsiklo nga mag-overtake sa ginasundan nga dump truck. Apang naalang-alang ini bangod may nasugata nga tricycle, rason nga naglikaw ang mga biktima apang nahulog sa gutter kag naglumpat ang amay, gani nga natumba ang motorsiklo kag didto nagpadulong sa dump truck. Gin-kustodiya na karon ang driver sang nasambit nga truck. Dead on arrival man sa Rural Health Unit na isa ka pasahero sang ini malakip sa aksidente nga nagluntad sa Purok Orchids, Barangay Banga, Banwa sang Candoni. Ang napatay ginkilala kay Giselle Cabildo, 38 anyos, samtang ang pilason ginkilala naman kay Jemin Valdez, 59 anyos, may asawa, tanan residente sang amo nga barangay. Sa investigasyon sang Candoni PNP, nagadalagan padulong sa sipalay ang mga biktima sang aksidente nga magbungguan ay sila sa likuon nga dalan sa nasugata nga truck nga ginamaneho naman ni Anthony Gadudo, 64 anyos, may asawa, kag residente man sang amo nga lugar. Bangod sa posible makusog nga impact, nag-apok gikan sa tricycle ang napatay. Ginkustodiya na subong sa otoridad ining si Gadudo. Sa iban pa nga balita lokal, pilaso naman ang biktima kag ang sospetsado sang ang mga ininag-inaway sa Hacienda La Purisima, Barangay E. Lopez, Ciudad sang Silay, mga alas 11 sang gabi, Huwebes. Ang biktima ginkilala kay Patrick Padua, 22 anyos, soltero. Samtang sospetsado ginkilala naman kay Teddy Praico, 53, may asawa, tanan residente sang amo nga barangay. Sunod sa investigasyon sa Silay PNP, si Padua yara sa kubo nagainom sa makaulubong ilimnon upod sa iabyan sang ginsaway ni Praico bangod nagagahod.
Nagpauli ang sospetsado apang ginsunod sa biktima agon mga ikuntani isang pasaylo pero patay na ang suga sang puloy-an sini. Sa amuman nga oras nagpamuhin si Padua sa katubuhan hinali lang ini nga ginluthang ni Prayco igo sa paa apan nakabunot ini sang patalom kag ginbuno man ang sospetsado. Si Prayco kag si Padua ang padaan karon ginabulong sa hospital. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot na sa 178,980 ang kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nakarecord sang 494. Sa bagong nga kaso, ang Iloilo Province may 242, 77 naman sa siyudad sa Iloilo, 56 sa Negros Occidental, 34 sa siyudad sa Bacolod, 28 sa Capiz, 16 sa Guimaras, kag 8 naman sa Aklan. Samtang 1,278 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 157,965 kag 13 ang bagong nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 4,970. Ang Western Visayas sa mayara karon sang 15,978 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6 Jess. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Life extend. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home. Pero hindi nato Good morning! Sa liwat sa atin sila ka-aksyon kay di na to. Why kami module subong? Nga wala how? Basi wala-wala lang guro. Russell Gomez, good morning man. Kay Che Zamora, mayang aga. Watching man ko no. Salamat gid. Ma'am Elizabeth Gamala, mayong aga. God bless everyone ko and more power. And happy weekend to everyone of course. Lady Mi Gumban, good morning ARB. Kay Milicio Plaza the 3rd. Morning, Aksyon Tamyaw lang Plaza family. Dira sa may Paglaong Village. Thank you so much. Kay Marilu Camento, good morning man. Kay Raymar Beranyo Lingoste, have a blessed Saturday kuno. Good morning Ma'am Eden watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Thank you so much. Kay Ronald Langote, good morning man. Naga-monitor gid sa Pampanga. Hello, good morning dira sa may Pampanga. Do ka namin lang no kay mga nagapamati nga mga taga Luzon, taga Visayas, taga Mindanao sa Aksyon Radio paagi sa Facebook naton. So sa aton sina nga mga viewers dira, please i-share ang aton sina nga Facebook page para damo pagid sa mga abyan naton sa mga ka-aksyon naton sa iban nga lugar bala nga taga Bacolod, Bacolodnon or Negrense nga makahibalo man sang nagakatabo diri sa aton probinsya kag syudad. Kaya Fia Kimeriman, sa 21 pa module, sa 21 pagala. Timayo, kalawig pa sang imo, galing nga pa Hawaii. Tibulig-bulig ka lang dadanay, kay nanay, kag tanaw-tanaw lang syempre sa Aksyon Radio. So sa atin sino ka-aksyon, halong kamo magpabakuna, dapat magpabakuna, ang iba niya kompleto na sa doses. Ako gani actually, kami din sa Aksyon Radio. Naka-booster dose na kami tanan. Kay kabalo naman kamo, permi kami daan gagawa sa field. Pero may kami kung diin-diin, nagakadto kung tanan nga mga kabukiran, tanan nga mga kapatagan, tanan nga mga kung diin-diin, damo kami ginakadtuan. Good morning kay Jessry Mission Belmoda. Nag-monitor sila kuno sa JNT Lacson Hub. Hello sa mga taga JNT Lacson Hub. Please halungi ang akon mga parcel. Wow, mga parcel. Doon may ma-deliver, di ba sa akon mo? Naka-pellet shot. No, gaya na kaya Richard yan, naka-pellet shot ka natin. Ikaw na di na nga kon nga mga kaisdaan nga gin-promise mo. Hello, Sir Philip Isulat. Good morning from Buen Retiro, Talisay. Stay safe, God bless. Of course,
Sa aton sila na yung mga pamati dira sa mga taga-Talisay kag sa mga taga-Silay. Abi tamyawon kamo karon sa on air. Kay may ara man nagatanaw on air, may ara man nagatanaw sa aton sini nga Facebook Live. Pero sa una bala mga ka-action, syempre, ang ito na ni Action Eden, yung mascom, ganyan mo. Dapat ya sa likod ng mikropono, sa likod ng camera lang yun kami tani mo. Kaya para misteryoso, balang tingog lang mabatian, hindi mabalaan kung anong itsura, galing kay ti subong as years go by, ga-evolve kita. Okay, may mo storya, Richard, man, hambal mo bala, tagaan mo ako sang pinakanami mo gida nga lahi sang isda. Kay ibutang ko sa amon aquarium. Basta ang isa nami nga isda, ang isa pang prito or pang sinigang kung gutumon ko bala. Kuwaon ko lang sa aquarium kag ibutang sa klaha, no? Pwede man guro. Oo, keep your comments here. Butang niyo na yung comments niyo. Keep your comments here. Dok wrong grammar. Ang inyo comments, please, ibutang da. Kay Ma'am Vanessa May, of course, kay Doc Matt, hello. Dira sa may Rochester, Minnesota. Ma'am GQ Dalagdon. Kag sa Maninoy ko da. Maninoy Roberto Juan Bolgallo. Kag kay Maninay Alma. Dira sa may Las Vegas, Nevada. Hello sa inyo dira. Eddie Laus, good morning. Naga-monitor sila ni Nana Isabel, of course, dira sa may syudad sang Victorias. Morales Cuello, Feli Alieza. Good morning man. Okay? Nagamat-amat man na. Saka ang aton sining viewers. Thank you sa mga naga-comply kag mga naga-share. Okay? Standby na sa aton sining Balita National. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress. Jam Lasay sa 19, detalye na sa mga balita nasyonal. Nagaprepara na ang gobyerno sang Pilipinas sa Alert Level 1 kag pagsaylo sang COVID-19 pandemic sa endemic state.
Sino kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga Alert Level 1 amo ang mangin new normal. Dugang pa ni Vergere nga sa idalom sang new normal, mangin specific ang mga restrictions kay ipatuman na lamang sa mga high risk of infection. Kakaso naman ang ginatala ng kapasidad sa indoor kag outdoor venues. Samtang magapabilin ang minimum health protocols para sa pagsuksok ng face mask, masaming nga paghugas sang kamot, physical distancing kag maayo nga ventilasyon sang hangin. Nag-abot naman sa Pilipinas ang 3,436,290 ka Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine nga donasyon sa United States, paagi naman sa COVAX facility. Sino sa National Vaccination Operations Center nga sa record tubtub Pebrero 4, naglabot na sa 128,571,061 sang COVID-19 vaccine doses ang na-administer. Dugang pa sa 60,659,350 naman ang nagbaton sa first dose. 59,899,717 ang fully vaccinated. Kag 8,11,994 naman ang nakabaton sa booster shot. Sa iban pa nga balita national, ginpanumdum naman ni Commission on Election Spokesperson Director James Jimenez ang tanan nga celebrity endorsers nga hindi paggamiton ang ilas social media platform sa pagkampanya sang kandidato. Suno kay Jimenez, makonsiderar nga donated advertising time kung gamiton sang mga celebrity endorsers ng ilas social media platforms. Sa idalom sa election laws, ginapauntat sa pagprograma ang mga kandidato agon malikawan anuman nga bayulasyon. Ang COMELEC naghatag naman sa platform para sa libre nga live streaming sang national candidate para sa online political rally sa panahon sang COVID-19 pandemic. Ginpayag naman sang Parish Pastoral Council for Responsible Voting nga dapat magtambong ang tanan nga kandidato sa 2022 election sa mga debate, ilabi na ang ilang mga ginorganisas o kung ginorganisas ang Commission on Elections. Sa laging handa press briefing, ginpahayag ni PPCRV Chairman Emeritus Ambassador Henrietta De Villa nga pinaagi sa debate kag interview, mapresentar sa mga kandidato ang ilang plataporma. Inilamang ang oportunidad sa mga kandidato para ipahibalo sa mga botante kung ano ang ilang plano sa pungsod in kaso magdaog sa tuig 2022 nga eleksyon. Suno kay De Villa, sa sininga pamaagi makilalaan sa mga botante ang ikasarang sa mga kandidato sa pagsabat sang mga pamangkot. Kadungan sinigin engganyo man sa election watchdog official ang mga botante nga maglantaw sa mga debate kag interview para mahibalaan kung ano kamatuod ang mga kandidato sa ilang mga tinutuyo sa Pilipinas. Ginpahayag naman sa Bureau of Immigrations nga paabuton ang tubtob 30% nga pagsaka sang tourist arrival sa unang adlaw sang paghalugna sang pungsod sa mga pagpasulod sa mga turista nga dumuluong. Sunod kay BI Port Operations Division Chief Attorney Carlos Capulong, ginapaabot nila sa karon ang 1,000 ka mga arrivals. Kalabanan sa mga travelers sa pungsod sa karon ang mga Pinoy, kagyara sa 27% naman ang mga foreign nationals. Kadungan sini, ginmando ni BI Commissioner Jaime Morente sa ilang mga port personnel nga mangin mabinantayon kag sigurohon nga eligible aliens lamang ang makasulod diri sa Pilipinas. Gin-anunsyo naman ni Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga masobra 1,000 ka mga dumuluong nga turista ang nagbisita sa Pilipinas halin sang naghalog ang pungsod sa travel rules para sa international tourism. Suno kay Puyat, sa unang adlaw kahapon, kung sa unang adlaw sa itong Webes, may 421 ka dumuluong nga turista ang nagbisita sa Pilipinas, kag may 185 naman sa adlaw sang Biyernes. Dugang pa ni Puyat, ginkakibot man nila ang pagdagsa tungod ang ila ginapaabot yara lamang sa single digit. Gintugutan naman sang Pilipinas ang pagsulod sa mga fully vaccinated tourists halin sa 157 ka pungsod nga may mga visa-free arrangements sa pungsod umpisa sadtong Pebrero 10. Ginpahayag naman sang opisyal sang Department of Education nga mahimo pati gayunon ang in-person graduation ceremony sa mga campus kung padayon nga maghalog ang COVID-19 restrictions.
Sunod kay DepEd Undersecretary Nepomuceno Malaluan nga ginrekomendar sang ahensya kay Presidente Rodrigo Duterte ang expanded in-person classes kag school-based activities kaangay sang graduation ceremonies. Dugang pa ni Malaluan nga konsultahon man sang DepEd ang Department of Health. Sa nabaluan ang mga eskwelahan nga yara sa lugar nga napaidalom sa Alert Level 2 ang nag-umpisa na sang limited face-to-face classes. Sa katapusan nga balita national, ginanunsyo naman sang Department of Energy nga paabuto na sang motorista ang isa pa ka oil price hike sa masunod nga semana. Sunod kay Attorney Rino Abad, Director sang Oil Industry Management Bureau sang DOE, ini na ang ikapito nga semana nga sang sunod-sunod nga pagtaas sang presyo sang gatong. Wala naman gindetalya ni Abad kung pila ang posible isaka sa gatong. Tungod siniliwat na nawagan ng mga grupo sa transportasyon nga pasakaan ng plete sa mga depasahero nga salakyan. Good morning, Danay Liwat sa aton sinima ka-aksyon. Thank you so much, Ma'am Vanessa Mayo sa 100 stars. Subong man kay Ma'am Jinky Dalagdon sa 200 stars. Good morning lang da ko no sa may kay Mr. Biboy Villasor kag sa family Dalagdon dira sa may Banwa sang DSB. Kay Ma'am Homan Lomina, good morning man. Of course, Ivonne Buesher. Kay Ma'am Luisa Melos, kag kay Sir Melchor, dira sa may Bago. Of course, Teacher Romela Averevalo and Tito Shelo, kag kay Excel Faye, dira man sa Bago. Kay Makmak Tambanilyo, mayong agaman. Kag inyo nabatian ang detalye sa mga balita lokal kag nasyonal. Diri lamang sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa masunod nga programa ko pudyapon si Aksyon Fred Salanga sa Aksyon Report second portion. Balikay kita karon sa Aksyon Balita Morning Edition. Tupod sa gihapon sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, Aksyon Eden Aboso. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo.